Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyo ko istorya sa inyo subong tawag siya STASH, SJP, for Men and Women. Iyan ni siya ni Sarah Jessica Parker. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa tanan. Kag tanitan nga pahamot amo na kung tulokon. Kag, o di parfum ni siya, buta-balon, isa ka braso kalayo, bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko, kag makahang, kag mainit, nga kahoy. Amo na siya kusimutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Anong iya mga nota? For the top, we have black pepper, sage, kag grapefruit. Ang black pepper, pampakahang. Sage nga manamit nga nota kag ginagamit sa pagluto. Tapos suha nga pait nga citrus. Kag for the mid, we have Atlas cedar, patchouli, pistachio, kag white ginger lily. Ang Atlas cedar, mahamot nga kahoy. Patchouli, dumi pagkaduta kung simutan. Pistachio, berde nga mane nga manamit man nga nota. Tapos, white ginger lily, presko kag matamis nga tropical nga nota. Kag for the base, we have masoya wood, olibanum, vetiver, kag musk. Ang masoya wood, may pagkagatas na siya nga kahoy nga nota. Tapos olibanum, berde nga makahoy nga makahang nga nota. Vetiver, kuskus, hilamon kung simutan, kag musk nga gadakop sing hamot para hindi magtudutudulap ta. Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may ibang pa ka mo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa duso naman, bye-bye!